Mayong hapon sa ito sa mga panalangga nga mga tagpalamati. Kamusta sa inyo? Inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma makaupo ninyo tub-tub-tak na alas 3 sa karon nga hapon. Ha? Ayton man pagpangamusta sa inyo nga sa diin kamustang inyo sinipagpaniyaga. Kag kamusta man ang inyo pamatyagan kay medyo manayanaya ang aton sinidalagan sang panahon. Kag daw kay nami man sang palibot, no? Daw kay daw hay lang. Pero ang ginapangamusta gidira ni Tita Wilma, kumusta ang pamatiyag mo? Paamo ka na. Anyway, sa inyo dira mga lalisuan sa mga radyo 684 kHz, updanay kita, pero sa inyo man mga mensahe, pwede ninyo mapadala sa itong text hotline 0963 7570874. Again, 0963-757-0874. Dumalipat ka pa naman, ha? Pero sa ato naman na mga naka-online, pagi sa FB Live, sang Action Radio Bacolod, kumusta lang ka mo dira? Ara naman dira iyang aton chat room. Sa diyan maka-updanay man kita dira tub-tub-tak na alas 3 para ina sa inyo mga greetings kag inyo man mga opinion. Angot sa kun anuman nga mga informasyon na aton mapalabot sa inyo karon nga hapon, magluwas sa sulat nga aton man mabasa kag mahagtagan sang aton personal nga opinion, pag-analisar kag paghatag sang aton personal nga panugnaon. Pwede man kamo dira makaupod na, pwede gid type nyo lang da inyong greetings sa inyo man nga personal na no man nga wala ka man nga pahimunong titawi. But anyway, okay lang na siya gihapon, no? Kag magluwas dira sa programa This is My Life nga makita ninyo sa Facebook page ng Action Radio Bacolod. Mga nagkalain-lain man nga programa sa Action Radio, lain-lain nga mga public affairs program, lain-lain nga mga matahom nga mga drama halin sa aga tubtub maghapon, paki-like, paki-share, pati ng mga matipon nga mga balita sa amon sa News Center, mga flash reports pagid ka mga breaking news nga madulong and then developing stories, ara lang gid sa amon sa ni Facebook page, pero pwede man kamo makabisita sa amon sa ni website, login lang sa www.actionradiobacolod.com.ph. Pwede gihapon kita maka-updanay sa YouTube, na search nyo lang Action Radio Bacolod Live. Kag sa karon nga hapon, ano naman ang aton mapaambit sa inyo nga mga informasyon kay ti man naming dalagan sa aton apanyaga namon sa gwa na ang ginpreparar kag ginluto yan ni Action Jo Marie Valderrama nga mon sa ni chef bang amon sa ni cook na ano to iskabetche kagbaw manamit gid kun tani ang iya sini adobo nga tiil sang baboy. Baw nagapulo pangilay ken. Pwede man katulot tamid pero hindi lang magpasobra, di ba? Amo nang siling naton. Wala sang malain basta pagkaon na sa iton ay tubangan pero kinahanglan lang kontrolon ang aton kaugalingon. Kinahanglan kabalo kita sang aton limitasyon. Pwede makakaon pero hagan-hagan lang. Maging luwas pa naman. Okay na yun siya, Tita Wilma. Kag sa sininga hapon, ang ako naman mapaambit nga informasyon siling ko mga nahatag kung para sa ikaayong lawas, nahalin sa mga tanom, halin sa mga prutas, sa mga utanon, sa mga kahilamunan, sa mga kabulakan. Ay nagsulod sa pensar ko kay inang mga kabulakan. Abi ninyo kung anong nagsulod sa pensar ni Tita Wilma, ina ba lang bulak nga Dama di Noche? Diba? Kung tawag na nila, Dama di Noche. Lady of the Night. Am I right? Sakto na siya, no? Lady of the Night. Kaya nga, nagabuskag lang na siya sa tion sang kagabihon, kag nagasabwag sang iya kahumot sa itong sinipalibot. Diba? No? Tamo na siling ko kaina, may ara naman sa mga istorya na nila, be? No? Sa nga pila naton ka mga kabulakan, kung ano lang naman nung dumani titawi, at least, no, mga kabataan, ay amo na gali. Na
tawag sa iya Lady of the Night, hindi gani night blooming jasmine, kay matahom ina siya nga klase sang bulak na damo ang nanamian sa sina nga bulak kay nga mahamot siya kung magbuskag. Pero kabalo ka mo bala sang ginhalinan sang dama di noche? Abaw, nagka-interest man ko gani kay ina. Kung wala ka mo kabalo, ang aton niya mga katigulangan, ang aton sini mga historian, nakabalo gid ya sang istorya sina. Di ba la? Nakahibalo na sila kag siling nila, tiwa kabalo na kami sina. Pero ang ako naman katuyuan dira, kun nga ang luyag ko ina ipaambit sa aton mga palangga nga mga tagpalamati, abi ninyo kun ang aton mga kabataan. Sometimes nag-istorya si Tita Wilma, i-istorya naman ninyo dira sa inyo mga apo. Nga ay amo na siya, especially kung may ara ka mo dira sa inyo nga lagwerta sang tanom nga dama di noche ng perla do may ara ka dama di noche sa imugwa, di ba la? Ang istorya sina actually may ara bala isa ka ginharian, ginharian sa Mindanao. Mo pag-intindi ko, may ara dira ginharian sa Mindanao, may ara daya isa ka sultan, no? Sultan nga puwerte gid iya kaisog. Kag tungod sang iya sina kaisog, damo ina siya sang mga kaaway nga nalutos o kung napierde. Sang una pa na nga mga dinag-un nga aton manasagap kag nabasahan man naton sa libro, di ba? Ang sultan nga ina among ginakabig nga pinakamaswerte, no? Pinakamaswerte nga hari tungod magluwas sa iya kaisog, may ara pagid siya isa ka manggad nga ginatago-tago. Ano inang isa ka isa ka matahom nga dalaga, no? Isa ka bata nga babae nga wala sang tupong sang katahom. Ang iya sini katahom na. Kag abi ninyo kun ano, kadamo iya sang mga harianon. Mga may dugo iya sang harian, mga may mga royal blood man bala nga mga sultero na nagapangaluyag sa iya dalaga, pero abi ninyo na wala iya sa itsura ang ginapangita sang iya mahal nga prinsesa. Sino nga lang sang prinsesa? Si Mayuri na wala iya, lain ang ginapangita ni Mayuri sa isa ka lalaki. Ang gusto niya sa isa ka lalaki, inang pariho bala kung babae, ang iya katahom hindi makita sa nawong, kundi ng beauty within, na? Ang iya katahom, ang iya kinaan, ang iya kaayos ng batasan, ang iya kinaiya, na amo na ginapangita niya iya, na? Ti masiling na to, ting gusto niya, amo na abing nga klase, ay wala man nagdugay, na? Wala nagdugay. Ining bata sang sultan nga si Mayuri, nakasalapo gid sang isa ka lalaki. Oh, wow. Istorya di on amor man si Wilma, di ba? Nakasalapo sang isa ka lalaki. Amo na ang lalaki nga iya ginapangita. Ang ngalan sang lalaki si Ramen. Hindi ang ramen nga ginakaon nyo da, ha? Si Ramen ang ngalan sang lalaki. Kag hindi siya ya prinsipe. Wala siya sang dugong mahal. Hindi siya dugong mahal. Kundi isa lamang siya kaordinaryo nila nga hardinero, gardener. Bag-o lang siya nagsulod nga hardinero sa ilagin harian. Si Ramen nga ini mabuot, no? Mabuot siya. Kun nga nagka-interes si Mayumi sa iya. Kag tungod sa iya kabut, kag kaayo amat-amat nga nahulog ang balatyago ni Mayuri. Di wala nagdugay, nag-intsindihan na iyang balatyagon sang duha, na nagluyagay sila, pero lipod sa ihibalo sang iya amay nga sultan, no? Kadag ilang sila nagakita ay, no? Nga duha ni Ramen sa diin sa mga tanom sa hardin na anong ginahimo nila baw nagapakuno-kuno abi na nagapakuno-kuno abi nga panguha sang bulak si Mayuri na sa garden o sa ila hardin, ina nga mga bulak nga ginapanguha niya iya ina ginagamit sa iya kwarto nga pangdekorasyon. Di ang isa naman, nagapakuno-kuno man niya, nga nagapamunyag sa mga tanom sa hardin. O galing sang ulihi,
daw namutikan, no? Daw namutikan sang sultan nga daw lain na iya ang makita ko sa mga hulag sang akon bata nga si Mayuri. Siling niya daw permi lang siya malipayon, mapagsik. Ang ginhimo sang sultan ginmonitor niya si Mayuri. Kag dira niya na diskubrihan ang paghigugmaanay sang iya anak nga prinsesa nga si Mayuri kag sang ila sini hardinero. Puwerti mo galupok ang kakig, no? Sang mahal nga sultan. Ang ginhimo naman sang sultan, ginpahaboy niya ang amo nga hardinero si Ramen didto iya sa suba nga sa diin madamo sang mga buaya. Tiahay, ang pobre naman nga si Mayuri na sa sobre nga kasubo nga hindi na niya kag wala na niya makita si Ramen sa ila sini nga ginakitaan. Ang ginahimo yan, no, nagapangalisod siya. Nagahibi siya nga nagahibi, no? Nagahibi siya nga nagahibi. Kag sa sobra nga kasubo, nga nabatyaga ni Mayuri, nga wala na niya makita ang iya ginahigugma, na? Abi ninyo, ano ang natabo? Kasi niya, kabalo ko, nga may malain nga natabo sa akon pinalangga. Kay nga wala siya kabalo nga may kahimuan sang pagkadula sang iya sini ginahigog mga si Ramen amo mismong iya amay nga sultan na ang ginhimo niya Mayuri sa iya mismo kaugalingon, no? Istorya niya nga kaugalingon, nagpangamuyo siya kay Allah, no? Di ba? Kay sultan ang amay niya, prinsesa siya. Siling niya, mahal ko nga Allah, siling niya na, tungod, wala nagidman ang akon ginahigugma, siling niya maayo pa nga madula man ako. Ginapangayo ko man sa imo, ginapangabay ko man sa imo, nga madula man ako. Hibi lang na siya nga hibi. Sa tiun sang kagabiyon ara lang siya, nagahilibion sa garden, pero abi ninyo kung ano, mga anak, mga apo dira, naghambal pa si Mayuri, nga siling niya, Allah, ang luha ko, nga nagagwa sa akon mga mata, himua, nga mga bulak sa tiun sang kagabihon. Himua siya nga bulak sa tiun sang kagabihon nga sa diin magabuskag siya kag magasabwag sang iya kahumot. Abi ninyo anong natabo? Paagi lang sina, na? Tungod sina nga sa tiun sang kagabihon ina nga tanom ang kabulakan niya nagabuskag kag sabwag sang kahumot sa hardin, amo lang ina ang nakapahanumdum sa iya amay, nga ang iya sini bata nga si Mayuri, nadula sa kadudulman sang kagabihon. Amo na iyang hambal ni Mayuri mo nga sa sina nga paagi imadumduman gid ko sang akon amay nga sultan kaysa dira nga lugar amo na dira man na dira na nagtubo ang puno sang tanom nga nagpamulak pungpong ang bulak nga kun magbuskag nagawasag sang tuman nga kahumot. Abi ninyo pagkatapos niya pulong sa tung mga tinaga nga ina amat-amat nga nagbag-o ang imahin sang dalaga. Nangin puno siya, no? Nangin tanom siya, kag nagpungpong ang mga bulak, nga ang kurtis ang mga bulak nga ina daw mga luha, na kag nagsabwag sang iya kahumot sa tiun nga kagabihon. Na rason nga sa gabi lang na iya mahaklo naton ang kahumot sang bulak nga ina, kag amo inang ginatawag sa karon nga dama di noche, nga ang buot silingon sina dalaga sa kagabihon na the lady of the night, di ba la? So siling ko ay hoo, nakabati ako sina nga istorya sang una hagyon lang o kun labay lang, pero ang kamatuoran gali tungod sa paghigugma na kag tungod sang kadalok sang amay sa iya anak na nga mo na budlay mo niya sang una gusto sang ginikanan na masunod sa para sa ilang kabataan kung sino ilang gusto pamanahon amo na di ba? Actually ang dama di noche ang iya sini scientific name is Centrum
Noctumum. Centrum Noctumum, Lady of the Night, Night Blooming Jasmine. So, gamay lang na nga mga informasyon man nga napaambit ni Tita Wilma sa aton, ana. Gamay lang gid ina. Kag 1:55 na, Action Radio Philippine Standard Time. Kadto kita ni sa Dr. Pinoy Squalene Capsule. Nang Dr. Pinoy Squalene Capsule, ako nang mamangkot, abi, may ara. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingala mo sa mga pasunib lang. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapusang pinayakag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Washing machine detergent. Okay, sa ito na dira mga kauturan nga mga naka-online, sa mga naka-online naton dira mga yes, mayong hapon lang dira ana. Mayong hapon kay Inday Diding Alohamiento, mayong hapon Action Tito Wilma. Yes, live sa ARB Action Wilma. Sir Mileli Uligo, salamat gid. Yes, Inday Ana Vic na Nasis Valencia. Hi, Vic. Good afternoon. Kumusta lang sa imo, Vic? Not? Salamat sa pag-upod mo kay Tita Wilma karon nga hapon. Thanks for the big heart, Mileli Uligo. Love you all ko no. Nahambal ni Sir Mileli para sa Action Radio para sa itong tanan. Tita Wen, always ga-monitor lang kami diri sa Barangay Pandanon, Don Salvador, Benedicto. God bless and more power. Alinina Keruchel Fulgencio Susana. Thanks good for the love and the prayers. Hello, Ma'am Ana Sinoro. Good afternoon. Salamat gid sa big heart. Roland Biendo. Good PM, Tita Wen. Tito Roland, mayong hapon lang. Salamat gid sa inyo, dera. Okay. April Joy Gaston. Good PM monitor via on air. Paki-greet lang si Chay Buday Pilingon sa Purok Mahigugmaon sa Barangay Tangob. Thanks much ta. Yes, salamat gid in the April Joy. Salamat sa flowers, salamat sa kiss, kag sa love, kag sa prayer nga ginsend mo darin.
Tamyaw lang, please Ma'am Vanessa Stark, kag Document Mayo Jinky Realagdon Noela Mark, kag Alex Montesa, lina kay Sir Mileli ha, kay Arini Boy, Lucky. Wow, bago ko na may nanabatian, kag bago ko naman nakitaan sa itong chat room. Welcome sa itong chat room, Rini Boy, Lucky, mayong hapon man sa imo. Tita We, tamyaw lang paliog family Susana sa Barangay Malingin, Bagos City. Yes, Ma'am Rochelle Fulgencio Susana. Tapaki-greet all members of ARBEFC. See you all on Saturday. Wow! May meet sila or ba may tipon-tipon ka mo? Yes, a go-go. Advance happy 53rd anniversary sa ARB. More power. God bless us all. Mama Ana Sinoro, may damo man nga salamat sa imo. Tita Wilma, happy listening lang da sa taga Sitio Bita, Cadiz, sa tanan nga family Ligarde. Labi na kay Mitso, kay Mercy, kag kay Manda. Thanks, kid. Annabel Garcia, may damo gid nga salamat kag kay Ma'am Jinky Realagdon. Ngayong hapon, Tita Wilma. And kay Arthur, Jeff Villasor, Star Mayo, and Document Mayo, Noel Amar, Alma Ulegon, and all my family sa Barangay Pandanon, DSB. Salamat, Gid, from Arizona, USA. God bless Tito Wilma, and advance happy anniversary. Thanks, Gid, Ma'am. Thanks for the love nga ginsend mo sa Action Radio. Tita Wilma, monitor lang ko di sa may Tabaw. No? Tabaw, Valladolid, mayong hapon lang da kay Ma'am Vilma Doloso. Na, ay, gaulan kuno sa La Carlota, hambal ni Ma'am Ana Sinoro. Yes, watching from SM Mall. Aba, paliwaliwa ka na garo cute, Ma'am Star Mayo. Ay na? O sige, enjoy lang da sa malling mo, Ma'am. Pero halong-halong lang, ha? Thank you, Gid. No? Ana Sinoro, yes, Ma'am. Thank you, Gid. Kag, Homalumina, mayong hapon man. Salamat, Gid. Tamyaw lang Tita Wilma sa Villa Caridad Subdivision, La Carlota, si Sara, kay Maris, kay Flor, kay Diday, kapamatigid sila sa imo. Kag salamat man kay Marley Gonzaga. Mayong hapon tawi, monitor lang kami and God bless. Na? Sa Barangay La Grande Haman, na La Carlota. Na, okay? Sa Pilar Compound, sa apo ko, kay Ino, sa brad ko, kay Edwin, halunggid. Salamat. Halin kay Ma'am Ana. Arman Regalado, mayong hapon, Tita Wilma, paliyog lang ko tamyaw sa Lagoy, no? Sa Hacienda Cris, sa may Pontevedra. Salamat, Gid. Irma. Irma, hindi na ako sampot sing imo apelido. I'm sorry, no? Irma Badina Tinya, I will first timer. Yes, welcome sa amon sa ni chat room, no? Okay, thank you, Gid. Stay safe, Tito. We always, God bless you and your family. Vergara Heronimo, Action Wilma, avid listener, giko sa Action Radio. Gusto ko man maka-avail ng coupon sa promo layo kami sa Bacolod. Pwede makadto na lang sa imo mangay ko sa imo coupon para nga maka-join man ko. Yes, ma'am. No, very welcome, Gid. Good afternoon, Tito Wilma, Tamyaw ko lang family Laparan, Labaniego family. Tubela family kag Isparicia family. Katamyaw si Inday Connie Laparan asang Pandanon DSB. God bless. Ma'am Star, thank you, Gid, sang kiss nga imo ginsen. Adaman si Ma'am Marjorie Celestial. Good PM, Tamyaw ko lang Castro and Celestial family. Dira sa may Barangay 30. No? Salamat, Gid. See you all EFC fun sa Saturday. Be there or be square. Lol. Thank you, Gid. Mama. Tito Philip kinalan sa guys. Salamat nakaupod ka ginman karon nga hapon. Ha? Okay, relax lang daanay. Balikan ko lang kamo. Dugay-dugay na naman. Daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto,
Aksyon Reports First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig nga taga Syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagkigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Action Reports Afternoon Edition, Action Firing Line, kag Action Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022 tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa santupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang manananggal. Mine, padayon man si Tita Wilma. Okay, mayong hapon galida kay Ma'am Zinaida Capablanca. Sakto na Tita We. Capablanca Gonzalez ang Central Hawaiian. Nagapamati gid siya suno sa iya from sign on to sign off diri sa Aksyon Radio Bacolod. Salamat gid sa imo, no? Salamat gid Ma'am Zinaida Capablanca Gonzalez. Kay Seth Manseba, yes, ginatamyaw niya si Inday Lilia Manseba nga nagapamati kag nagaupod man sa This Is My Life karon iya nga hapon. Evelyn Caballero, kay Ira Talurong, Lucia Talurong, kay Leticia Talurong, kay Windit Toledano, Barangay din naman BM, nasa BM kay Ligayat Taganili kay Lerio na Barangay Takuling. Salamat gid mayong hapon lang da sa inyo. Kay Nanay Angelica Batangas kay Luisa Libuon sa Purok Mabinuligon sa Barangay Felisa, namian gina siya maglayes. Buyag pa mo kay nabala. Ay Nanay Angelica, madamo gid nga salamat, maayong hapon lang dira sa inyo. Salamat gid sa padayon man ninyo nga pag-upod kag pagsuporta sa amon diri sa Aksyon Radio Bacolod. Okay, alas 2:08 na. Relax lang kay si Tita Wilma magabasa sa nga itong sulat sa sini nga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay ang itong letter sender sa karon nga hapon taga-Tabuk Dagat. Ara siya sa likod sang rehas. Ginpalihog lang niya ini
para makalabot man sa This Is My Life. Kag kabay nga ang makarelate sini nga pamilya niya makaintyende sa iya sini sitwasyon. Ha? Nagapitawag siya sa ngalan Gilbert pero actually iya ini matuod nga ngalan. Kag ang mensahe ni Gilbert nagasiling, Dear Tita Wilma, maayong hapon lang sa tanan nga nagapamati sa Action Radio Bacolod. Ilabi na sa programa This Is My Life. Tita Wilma, ari ako diri sa Isla Sang Panay sa probinsya sang Iloilo. Ari ako nahamtang sa likod sang rehas. Bot silingon, isa siya kapreso. Wala kami diri kalingawan. Pasalamat lang kay may radyo kami nga ginapamatian. Mabuot ang amon tagabantay sa gwa sang rehas. Kagwapo pa na sa iya, Tita Wilma, kay Huben pa. Nagakalingaw kami. Magpamati sa mga balita, kagkon programa na nga This Is My Life. Kay mabatian namon ang lain-lain nga mga istorya kag mga problema sa kabuhi. Napensaran ko man nga isulat ang akon sitwasyon na tungod sa ako na amtan. Mangayo man ko advice sa akon problema. Ako gali si Gilbert, hindi ko ni tuod nga ngalan. Hambal ko pagina si Gilbert tuod nga ngalan sa galing iya nga hambal nga tuod. Nagbaliskad, pasensya gid. Okay lang na siya. Pero ikaw naka-intyende sina. Tita, na preso ako sa sala nga wala ko ginhimo. Kag napasibangdan lang ako. Ang akon pamilya dira sa Bacolod wala makahibalo sang natabo sa akon. Nagapangamuyo ako kay nagasalig sa Dios nga kabay maabswelto ako sa labing madali nga panahon. Gani wala ko man ginpahibalo ang pamilya ko sa akon naabtan. May asawa ako dira sa Bacolod kag isa ka bata. 7 katuig ang edad kag lalaki. Tita, hindi ko gusto nga mabalaan sang asawa ko ang natabo sa akon. Kay basi balakon sa sobra niya nga kabalaka. Kag mapabayan niya ang amon bata. Kag basi sa sobra man nga kasubo, ma-depress siya, kag indi maayo ang iya sini maabdan. Kabalugid ko sang batasan sang asawa ko. Kag kabalugid ko nga nabalaka siya subong tungod lapit na isa ka tuig nga wala ako makapadala sang kwarta sa ila sang amon anak. Problema gid nga dako ina sa akon. Pero tita, husto bala ang ginhimo ko nga taguon ko sa ila ang naabdan ko nga ini? Nabatyagan ko nga nabalaka na siya, nga wala gid kami komunikasyon. Kabay nga mabuligan mo man ako sa dapat ko nga himuon. Ginpangabay ko lang ini sa akon amigo nga nagbisita, nga iya ipadala sa imo messenger. Palihog lang, hindi pag-mention ang lugar dira sa Bacolod, kundi inaga-estar ang akon asawa kag bata. May damo gid nga salamat sa pagbasa. Ang tagpadala, Gilbert. Okay, sa itong siniletter sender sa karon nga hapon si Tuto Gilbert. Tuto Gilbert, maayong hapon. Kasubo man batyagon, kaga kasubo man panumdumon. Na? Nga ara kamudira sa likod sang rehas. Pero sa tuod-tuod lang, na nagapasalamat kita nga bisan paano,
nagakalingaw man kamo. Kag siling nila ang mga tao nga ara sa likod sang rehas, inang mga nakasala, hindi man ako sina magpati, no? Kay may ara matuod nga nakasala, kag nasentensyahan, ginbaton ang sentensya sang husgado tungod sa sala nga ila nahimo, may ara man nga mga bilanggo o kon preso nga pareho sang imo sini naabtan. Naintindihan naton ina. Kag nagapasalamat kita nga ginabaton mo, kag wala ikaw nagadula sang paglaom, nga mangibabaw gid ang katarungan, kag maangkon mo ang hustisya. Ara kita nagapakigsimpatya sa imo sinibalatyagon or sa imo man naabtan. Amo na silang iba na hadlok magsulod sa prisuhan, hindi kuya, wala ko na hadlok. Ha? Kaya nga, na-experiensyahan ko na nga nakasulod ako sa sulod sang prisuhan, nakaistorya sa mga priso na upod sa pagpangamuyo, kag dira ako nabatsyagan ang balatyagon sang tagsa-tagsa. Pasiling nga, inay mga amuni sila na, hindi. Ha? Kung kaysa makasala lang sila tungod sa circumstansya, di ba na? Hindi sila duna nga malain. Sila mga tao nga pareho naton, nga tungod sa mga circumstansya nga nag-abot sa kabuhi, kung kaisa mapangdulman, kung kaisa sugo sang sitwasyon, kung kaisa tungod sang pagrebelde o kung pagtimalos, kung mahimo nga nahimo nila ang among nga sala. Tuod na makatulo man luha mo sa ilang mga istorya, di ba? Sang lugay na guro, I don't know kung may mga 10 years na nga pila ka mga kauturan naton nga sa likod sang rehas, padala sang ilang mga istorya diri sang ila sinikabuhi diri sa bahin sang La Castilla na may araman La Carlota, may araman San Carlos, di ba? Sang una kabaton pa kay may premyo pa dito sang una, di ba? May prizes pa kita. Kag ang ila man mga istorya makatandog man sa kabuhi sang aton sini mga palangga nga mga tagpalamati. Pero tuto, Gilbert, hindi ka magdula sang paglaom. Basta ang tawo nga nagatuo nga may Dios ang kalibutan, bisan amo sinang nadangtan, may kahadlok sa gihapon kag nagapabilin ang kabakod kag ang imo paghigugma magapangibabaw kid ang kaayuhan kag kamatuoran. Kung wala kagin man sang sala, makaangkon kagid sa hustisya. Ang problema lang gid sa imo sitwasyon sa karon samtang ara ka dira, kabalugid ko hindi ka maglinong sa imo dire na hamtangan. Kay nga ang pamilya mo, kabalugi kita sang balityagon sang bana, kabalugi kita sang balityagon sang amay, ilabi na kung wala nakahibalong imo asawa kundi na ikaw nga pahin sang kalibutan. Tuto kabudlay, isa lang gani kagabi nga hindi ta kabalo kundi nang banata, hindi ta kabalo kundi nagkadto ang bata ta. Daw mabugto ng paginhawata, daw matiyag mo, hindi ka nakabalo kung anong imo dapat himuon, hindi bala? Nan, kinahanglan makahibalugin ang imo asawa. Hindi ka dapat magkahadlok nga makahibalo siya, na? Dapat hindi mo na siya pagtaguon. Kay nga, kung makahibalo ang asawa mo, mapabatsyag pa na siya nga ara sila magasuporta sa imo. Kung mabalaan nila ang kamatuoran sa likod sinang imo sitwasyon. Una-una ya tuod-tuod, Tuto Gilbert, wala sa makabulig, wala sa makaintyendi sa aton naabdan sa kabuhi. Kag wala sa may makaunong sa aton, kundi mismo ang aton pamilya. Labi kag labaw sa tanan, tuod-tuod. Bisan wala nga wala, as in wala kita, ang pamilya ginaton ang magaunong sa aton. Gusto nila magbulig, wala sila ihulag, matululagay man ang ilaluwa sa kaluoy sa imo, wala gyapon mahimo, pero ang ila presensya, ang ila balatyagon, ara sa imo nga nagaantos dira sa sulod. Kay sila ang matudtuod, sila ang tunay kiyad nga magaunong sa imo sa tion sang imo kapipitan dira sa sulod sang prisuhan. Tandaan mo na.
Samtang ara kada magpangamuyo ka. Samtang nagaplano ikaw, kung magpasugot ikaw nga ipahibalo kay misis mo ang natabo sa imo, magpangamuyo ka. Nga maintindihan niya ang tanan, kag mabato niya ang tanan na tungod sa nadangtan mo. Kay sigurado, mabaton kag mahangpan kagid niya. Na? Kag hindi na siya matingala. Hindi na siya mabalaka. Madula ina nga balatyagon sa iya nga kung ano nang ginhimo mo, kung ano mga pagduwa-duhan niya. Di ba, hindi na madula, balan mo ang paminsaron sa asawa o gasi na nga sangana, kadamo na sa mga if, kadamo na sa mga if sa iya sini paminsaron. Basi, mga amo na bala, ay abi ninyo, kabudlay, amo na bala. Pero Tuto Gilbert, dula ina maluoy ka sa asawa mo. Buligi man siya. Kaya bisan wala man sila diri sa Bacolod, sang mabulig sa imo sa material or sa kwarta, makapabatsyag sila. Nga ara sila, ilabalatyagon, nagaunong sa imo sa sitwasyon. Na? Kung pwede pa lang inang amigo mo nga nagpadala diri sa aton, na istorya ha siya. Na hatag ka mensahe sa iya or isulat mo man sa iya nga mapalabot sa imo asawa. Pwede ka man bala ka pangabay dira kung may communication kamo sa imo asawa, sang ara ka sa kung sang nagaobra ka pa dira, sa wala ka pa dira nakasulod, na ano ang means of communication ninyo? Amo man ina ang pamaagi nga papahibalo mo siya. Makibot gina iya. Pero before mo inaiplaster sa iya, magpangamuyo kagid anay nga makondisyon ang balatyagon sang asawa mo sa tion nga iplastar mo kag isugid mo sa iya ang tanan. Nga ang friend mo nga ina nga nagpadala diri sa aton, ngayo ka sa iya bulig, nga siya ang mabulig man sa imo nga magpabalo sang natabo sa imo. Para mabuligan kanila, makapangita man sila bulig man para masolusyonan ang naabtan mo, di ba? Hindi ka magkahadlok, hindi ka magkaluoy sa asawa mo, maluoy ka sa iya sitwasyon subong. Kaya nga wala siya sang hinalungong. Kung mabalans ang asawa mo, dra mo pa mabatsyagan, nga magamag-an ang tanan, kaya mabatsyagan mo nga ara siya nagaunong sa imo, kaya nagakabalaka sa imo, tungod sang iya gugma sa imo. Ay hoo. Pag ang pagpangamuyo, tandaan mo, amugid ang pinaka na dako nga makabulig sa imo. Kay hindi kagid pagpabayan sang mahal nga Dios, nakasigurado gid kita sina sa imo. Hindi ka magduha-duha sa iya. Kay siya gid lang ang aton mapautwasan, nga siya gid lang ang makalugpay man kag makabulig sa aton, kag siya lang gid ang aton masaligan sa tanan nga nagakatabo sa aton sinikabuhi. Kung matuod gid man ang imo nahibal, ang imo sini nga panaysayon nga napasibangdan ka lang, hindi ikaw ang may kahimuan, mabswelto ka gina sa ulihi. Hindi ka lang magdula sang paglaom. Kag magpangamuyo ka lang nga kabay Ginoo, malampuwasan ko ang tanan nga ini, hindi ako pagpabayi. Dira ka hugot sa iya sang kusog. Dira ka pangayo sa iya sang inspirasyon, hindi ka magdula sang paglaom. Bisan ara kada sa likod or sa sulod sang rehas, as long nga may ginahaklo ka pa nga hangin, magpakabakod ka kay mabuhi ka pa na. Kag kinanglan magpakabakod ka da, kag kinanglan magbaskog ang lawas mo para may resistensya ikaw sa pagatubang sang tanan. Tuto Gilbert, ina lang ang matugda ni Tita Wilma sa imo sa sitwasyon, magpakabakod ka, magpangamuyo ka. Ipreparar ang tanan kay kinahanglan makahibalugid ang imo asawa. Kaya nga asawa mo, ginpakaslan mo para kamo mangin isa nga sa diin kamo ang magaunungay sa gani sa kapipitan kag kahimayaan. Di ba la? Tandaan mo ina.
Sa iba naton diri nga mga kauturan nga mga tagpalamati naton diri sa This Is My Life sa inyo man kung may mga matugda kamo para sa atong letter sender karon iya nga adlaw kay Tutu Gilbert ara lang atong text hotline. Pwede ninyo dira mo padala sa 0963-757-0874 again 0963-757-0874. Sa mga naka-online naman, na nga itong chat room ho na pwede ka mo dira maka-type sa inyo sininga mga opinion kay mga suggestion man nga maka-inspire sa itong sini letter sender sa karon nga hapon. Gani kamo man kung may ara man kamo dira istorya sa inyo kabuhi kabahin sang nagakatabo sa inyo kabuhi nakatag sa inyo sang problema kag luyag ninyo pangayuan man sa aton personal nga opinion, personal nga advice, aton panugdaon. Kay basi pa man lang makabulig si Tita Wilma kag magluwas sina upod man sa mga panugdaon sa aton sini mga palangga nga mga tagpalamati kag magkuhaan man ina leksyon inspirasyon sa iba naton nga mga kauturan nga nagaupod sa siniya nga programa tagsa kahapon. Isulat lang kag ipadala sa This Is My Life, DYEZ, Action Radio, Wilrose Building, Burgos, Luksan Streets, Bacolod City. Pwede man drop by nyo lang dito sa Action Radio kung lapit man lang kamo. Hindi gani. Pwede man, kung may Facebook account kamo, may send message. Pangitaon nyo lang, send message. Pangitaon nyo lang ang aton sa Facebook page, Action Wilma Sugaton, o kung aton man personal account, Wilma and Tupina Sugaton. May send message dira. Yes, click nyo lang na, kag i-type ninyo. Pwede nyo mahinagong inyong ngalan kag lugar. Si Tita We lang na iya nakahibaluan. Pwede gid kag ako lang makabasa sinyo. Alas 2:26 Action Radio Philippine Standard Time. Relax lang anay dira, ha? Para napagbalik ni Tita Wilma karon, horoscope na naman ang akong sinigadulong sa inyo. Pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercials. Once upon a time ay nanay. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all, sana all. Dakop ka, daog. Okay. Salamat, Gid. Ma'am Jinky Dialagdon, baara siya. Mercy Manda Mitso. Yes. Vilma Doloso, salamat man. Yes, dana na Tita We. Marley Gonzaga, monitor lang kami. God bless, Gid. Kag Arman Regalado. Arman Regalado, mayong hapon, Tita Wilma. Paliog lang ko tamyaw. Kay Lagoy sa Shende Chris sa may Pontevedra, salamat, Gid. First timer. Irma Bedina, salamat, Gid, sa liwat. Okay, Action Wilma, avid listener ko sa Action Radio. Gusto ko man maka-avail sang coupon sa promo. Layo kami sa Bacolod. Pwede makadto na lang sa imo. Mangayo ko sa imo coupon para maka-join. Okay, Kid. Naghambal ko gina. Welcome na welcome, Gid ka mo. Hello, Tita ko. Mayong hapon. Salamat, Gid Philip Ken Alonso Guy. Thanks, Gid, sa star nga ginsend mo sa Action Radio Bacolod. Ma'am Lani Heromiano, mayong hapon tawi, monitor lang ko. Yes, si Ma'am Lani from Hibuan, Capiz. Salamat, Gid. Novi Magapan, baara naman siya. Monitor lang sa Barangay Pandanon, DSB. Kay Rosini Santia Luxin, mayong hapon, Titawe. Good afternoon, Ma'am Wilma. Please greet Bishop Gerardo Alminaza on his birthday and Episcopal anniversary today. Oh, nalipat, Kid ko na. Thanks a lot. Greetings from Reverend Father Bongamala and Maleke family. God bless you and your family circle, Ma'am Wilma. Yes, Ma'am Elizabeth Gamala, likewise man sa Abugos Muan nga pamilya, Ma'am. No? Thanks for the prayer, for the love, the flowers, and the kisses you send. More power ko no to ARB at 53. Thank you so much again kay Bishop Gerardo Alminaza. Happy birthday and happy Episcopal anniversary sa imo, Bishop. Sa sa San Carlos City. At Kim Eriman, good afternoon, Tito Wilma, mayong hapon. Josefina Francisco, day Wilma, ako sa iya. Karon na lang na basahon tayo na. Ray Flores Barioga, mayong hapon, Tita We. Salamat, Gid. Mga mensahe nyo para sa atong letter sender, basahon tayo na karon.
Okay, Ma'am Virgie Olpinda, good afternoon tawe. Ari naman kami diri. Ari naman kami diri ni Thelma Iguico, Bibing, Jennifer, King Mercedes Lambert, ang maukod mga listeners. Stay healthy, good always, and God bless you and your family. Nanay Thelma, mayong hapon lang da. Thanks for the love and the prayers. Teresita Batik-Batik Suela, dahil sa mga taga-barangay Bata. Hi, good afternoon. Salamat, Gid. Kamusta lang sa inyo, no? Evelyn Sinaon, good PM. Tito Wilma, monitor lang kami ni Nanay Evangeline sa Purok Gaisano, Barangay Alihis. God bless you always. Salamat, Gid. Baw nga mga anak. Relax lang kamo, anay dira. Kay balikan ta lang kamo dugay-dugay. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sa hapon sa pagpadulong sa ang Beetroot Life Enzyme Plus. Ang Beetroot Life... Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sa hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability, Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol. May tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa 2 ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa...
Okay, bisitahan tayo ito nga text hotline na opinion. Opinion yan niya. Good afternoon. Sa tenan nga staff sa Action Radio, monitor lang kami diri sa Purok Mabuhay. Barangay Pandanon, DSB, tamyaw halin kay Mrs. Lourdes Amit Noniala. Ang iya sini opinion nagasiling, kung ako sa imo to, mas timprano pa, pabaloon mo ng asawa mo kag ang pamilya mo para bisan paano mabuligan kanila sa problema mo. Correct, ginaya. Kaya hambal ko gani, wala sang may unong sa imo sang matutod kundi pamilya mo. Yes, 7802, madamo gid nga salamat. Okay? Ang bana ko, good PM, tasiling ni 5413. Aksyon Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinera sa mga lata, goma, kag-iban pagid nga mga kagamitan nga sarang relate sila sa imo sini sitwasyon. Di ba la? Tita Wilma, maayong hapon, always gid ko nagapamati sa imo. Tagabayawan Negros Oriental gali ako. Pagwit naman sa Villanueva family, Carmone family. Thanks tita. 2248, madamo gid nga salamat. Abo nga mga anak mo. Siling naman ni 1780. Good PM sa sender to, kabay pa nga maintindihan mo ang opinion ko, siling niya, na pabala sa gilayon ang asawa mo kag pamilya mo. Kaysa subong kung ano-ano na ni ang gasulod sa ila paminsaron, maluoy ka to sa asawa mo kag sa anak mo, magpangamuyo kag kid, kag pabalagid sila tanan. God bless to, kaluluoy ang asawa mo kag anak mo. Ay nasulit-sulit gini 1780 kay tuod na kabudlay nga nagahulap kag nagalaom ikaw sa wala. Dumabuang kaniya bilang asawa sa tutuod lang. You're happy listening to Bilen Zandra kag baby girl Junjun Lambatin Dom using pagkabantayan kabangkalan 6989, madamo gid nga salamat. At awe ginitamyaw ko gali ang family Galabasa kag family Boli si Ann Galinis ang barangay Tinungan Isabela. God bless you. 8157. Okay. Sa aton diri text sa aton diri chat room pasensyahan. Pasiplatan ko man. Doy Arthur, good afternoon. Action Wilma. Tawe, good afternoon. Ari naman kami diri. Yes na Ma'am Lani, sorry, thank you gid no. Siling ni Ma'am Lani, Ma'am Virgie to gali. Siling naman ni Ma'am Lani Heromiano sa sender ta, wala sang kamatuuran nga matago. Malay mo, ipangamuyo ka pa niya kay Lord. Oo, mabuligan ka sa pagpangamuyo. Diba? Kung mas damo ang pangamuyo, madasigid ang pagpamati kag ang pag-response ni Lord sa imo ginaangkon nga problema. Manjor Meho, mayong hapon, Action Tita Wilma. Siling naman ni Ma'am Ana, ahay sa sender, kasubo gid sa sitwasyon mo. Kaluluoy gid sa imo, ay magpakabakod ka, na? Ka ang problema mo dapat ipangamuyo mo, gid dalon mo sa pagpangamuyo ang mag-iloy mo, na hindi ka magdula paglaom, kag mas maayo gid sulatan mo ang asawa mo, paatagid sa iya dapat makabalugid siya sang natabo sa imo. Magpangamuyo kagid. Halin kay Ma'am Ana, na? Ray Flores Barrioga, mayong hapon man sa imo. Mayong hapon day Wilma, ako sa iya, manugid na lang siya sang magtuod. Kay kun palangga siya sang asawa niya, mabaton gid na ang iya kahimtangan. Halin ina kay Ma'am Josefina Francisco. Madamo gid nga salamat. Pila lang ina sang aton sa ni mga reaction, ha? Halin sa chat room pakadto sa aton sa ni text hotline. Sa Sitio Kalamunding, Barangay, Tita Wilma? Barangay Gatuslao, Barangay Gatuslao, Candoni. Tamyaw lang family at Archibald,
Ang akon ba na si Dudong kag bata ko si Tuto na family floor bibing ni tawi sa sitio Kamunding Barangay Gatuslaw kando ni gapamati kami permi diri sa may Kalamunding. Di damo da guro Kalamunding paamo kay na bayla. Pero mo na usually nga kitabo no. Budoy Dayap ginatamyaw ikaw ni Angel 2199. 2191, I'm sorry. Lain na matulog sa mata ko, lain na mabungat sa ngakon baba. Alas 2:39 Action Radio Philippine Standard Time. Okay, ato na yung mga birthday celebrators for today. Happy birthday sa inyo tanan. Sino ang nag-celebrate sa ila birthday today, Tita Wilma? Happy birthday kay samon sini ka pamilya sa mga kakamping kay Obet kay Roberto Santo Domingo, happy birthday halin sa imo gid mga ka-bricks halin kay Margie sa tanan gid ka sa imo pinalangga nga asawa. Enjoy lang pero ang paghalong sa gihapon ara lang and stay healthy. Obet, God bless. And again, happy birthday man kay Bishop Gerardo Alminaza. Bishop, happy birthday to you and happy Episcopal anniversary karon man nga adlaw. Sa iban pagid naton nga mga celebrators, happy birthday and enjoy your big day. Kadtuan na nato ng pagbasa sa mga zodiac sign para sa aton horoscope. Karon nga adlaw Huwebes, Agosto 4, tuig 2022. Mga Leo. Ang mga Leo amoy ni mga natawo Agosto 4, tuig 2022. Ay, ara naman siya. Ang mga Leo muning natawo Hulyo 23, tubtub Agosto 22. Leo, ari na. Importante sa imo subong ang ginatawag lang nga turning point. Turning point nga matabo kung may negosyo ikaw. May ara haw. Kag may ara ka bag-o nga job opportunity nga mag-aabot sa imo. Kinanglan analisyahon binagbinagon sa maayo antes ikaw man magdesisyon kag mahatagan katumanan ang ginapaabot mo sa tunga ninyo sang imo special someone, especially kung ti special day mo ni subong happy ka man sa iya pasalubong nga ihatag sa imo karon nga adlaw. Maswerte nga mga numero sang Leo kag mga Leo 20, 26, 37 kag 40. Bronze is your lucky color. Kadtuan naman nato ng mga Virgo naman, tao gusto 23, tubtob Setyembre 23. Yes, Virgo, ang imo na baladalagan sang paminsaron nga mga maayo na amo na nang nami ya. Basta maayo lang ang unod sang ulo mo, mayong paminsaron mo, daw katawhay lang, right? Nan, amo ina ang makabulig sa imo para makadesisyon ikaw sang maayo para sa imo ginaplano nga himuon angot sa imo trabaho. Likawan mo lang karon nga adlaw nga madali ka manginit. Ina ba lang let's say gamay diferensya kung kisa ikaw pa mauna, dason una ka pa mapikon na likawan mo lang nga mapikon ka karon nga adlaw. Virgo, mga maswerte nga mga numero Justice 29, 35 kag 46. Emerald green is your lucky color. Ang mga Libra naman, yes, Libra. Ini mga Libra mo ini mga natawo Setyembre 24 tubtub Oktubre 23. Libra, amo ini ang tiunsang swerte para sa imo baw. Maswerte ikaw, may oportunidad nga mag-aabot sa imo life. Makabaton ikaw sa financial support para sa imo ginaplano nga proyekto. Ano man nami, na? Kag natungod naman, yes, happy ikaw sa development sang imo career sa karon. Mga maswerte nga mga numero Justice Ace, 12, 28, kag 53. Amaretto Red is your lucky color. Sa mga Scorpio naman, yung mga Scorpio, ang ini mga nataw, Oktubre 24, tubtub Nobyembre 22, ay mga Scorpio, kinahanglan nyo man disiplina karon nga adlaw, no? Disiplina lang, hindi magpasobra. Kay kung masobrahan, lawas nyo man amo ang mag-aantos, hinay-hinay lang. Kag kinahanglan, mahatagan man katumanan ang imo sini goal
o kung katuyuan sa husto nga panahon, kinahanglan mo gid para ina matigayon, ipaagi mo sa diplomasiya. Na? Para nga baka pagkikita ka sa mga tao ba nga mga may negosyo o kung may ihibalon at tungod sa negosyo, kag mabulikan ika. 12, 26, 35, kag 49 mga maswerte nga numero, caramel brown is your lucky color. Sa iluhan naman na ito ang mga Sagittarius. Ang mga Sagittarius sa mga natao Nobyembre 23, tubtub Disyembre 21. Abaw, mga mainit karon nga adlaw ang mga Sagittarius when it comes to love. Na? Pero don't worry, ang imo pagpangimon hagan-hagan na tungod palangga kasang imo ginapakamahal. Relax. Importante, masiguro mong imo kaugalingon kag hindi ikaw makasala sa imo buhaton. Kinahanglan as always, Sagittarius, pilion mo gid ang husto nga desisyon sa hindi amo para wala bala hinulsol sa ulihin. Maswerte nga mga numero 11, 41, 52, kag 33. Pink is your lucky color. Mga Capricorn, yes, ang mga Capricorn naman, natawo Disyembre 22, tubtob Enero 19, aba, mga Capricorn. Aba, mapasubo, gigamon ni. May unod bulusan nyo daw, wala. Kung daw damo ang unod sang bulusan nyo, baw, kontrola gid ang pagpagwa. Kay nga, sunod sa inyo horoscope, makagasto ka mo sang sobra sa inyo budget for today. Pero overall, sunod sa inyo horoscope, wonderful day ang ma-experience yan. Kung isa, no, mangin happy ka. Hindi gina mabayaran sang kwarta, na? Hindi bali na basta malipayon lang, mabawi lang na yung kwarta, makita lang na, pero ang ari bala kung mabatyagan mo nga kalipay, hindi na yung mabayaran sa kwarta, di bala? Kag Capricorn, kung ano man ang hando mo karon nga adlaw, matagaan man ina gatumanan. Mga maswerte mo naman or ninyo nga mga numero Capricorn, just si 8, 25, 43, kag 47. Apricot orange is your lucky color. Okay, nabatian naton ang mga zodiac sign. Una pa lang nangabahin. Para sa iton horoscope, karon nga adlaw Huwebes, Agosto. Ano gani? Agosto 4. Tuig 2022, relax lang. Mabalik pa si Tita Wilma. Pagkatapos man sang pila pagid ka mga importante nga mga commercials. Nag-champion, superpower na. Mura siya! Tanggal pa! Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Sulit! Kalitan tabi sandali lang, ano? Okay. Thanks for greeting Obet and his birthday. Yes, March, thank you man. Sa pagupod karon nga hapon, Miss Margie Niva, yes, thank you. Gid. Tawi man yung hapon, pabalagid ang asawa mo kag bata, basi kun ano na ang ila ginapamansa tungod wala ka nakapadala sa ila. Maayugin nga makabalo sila. Tuto Gilbert, ina opinion ni Titing Suson na Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente. Ignacis Valencia, thank you Vic. Mayong hapon lang dira sa imo, ana. Hali naman kay Ma'am Elizabeth Gamala, Ma'am Welms, very good advice. Maintindihan gid siya sang immediate family niya. Pray to our Almighty God. The truth shall prevail. Ask assistance sa Public Attorney's Office na insakto gina si Ma'am Elizabeth, no? Or sa PAW. Salamat gid. God bless and guide you, letter sender Gilbert. Ma'am, thank you gid. Ma'am Jinky Dialagdon, gaupod man sa iton online karong hapon. Ma'am, thank you gid. Okay. Hi, we. Permi ko ga-monitor sa imo program pero sa radyo lang. First time ko nga sa live. Wow, salamat gid sa imo, Ma'am Teresita Batik Swela. Salamat gid. Kag kamusta man sa imo bugos nga pamilya. Tuto Eric, salamat man. Okay, enough lang na anaya. Balikan ta naman karon kon may chance pa. Salamat gid.
Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagbaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas
mas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, Radio Philippine Standard Time padayon kita. Yes, kay Inday Norma Rosales mayong hapon lang dira sa imo, sa inyo ni Inday Grace. Kumusta na kuno kapanyaga? Natapos na sila paniyaga. Mantinir lang sila iya pasayan kag batikulon sang namit na mga batikulon sang bangros kay kidol no. Iya kuno gin pamalhan. Upod sila ni Daimilda kag ni Inday Grace. Okay? So, enjoy lang kamo sa inyo sinipagpanyaga nga late na. Dito, Alex Montesa, mayong hapon lang, ara siya kuno naga-monitor via stereo, transistor sa iya, kag sa FB share na Tita Wilma. Salamat gid. No, salamat gid Sir Alex Montesa kag kabalo naman ang ginapang tamyaw mo. Nga ginatamyaw mo ginasila tanan sa aton sini nga mga palanggaman nga mga tagpalamati. Especially sila nanday Ma'am Jinky Delagdon, si Ma'am Star kag si Doc Mayo. Kag iban pa. Alas 2:56 na Action Radio Philippine Standard Time. Tita We, relax lang anay ha. Kay kadtuan ta anay ang mga nabili naton nga mga zodiac sign para sa aton horoscope karon nga adlaw. Ara na kita sa zodiac sign nga Aquarius. Ang mga Aquarius, ang mga Aquarius, ang ining mga natao, Enero 20, tubtob Pebrero 19. Ang kaalam balas ang paminsaron mo, boy, siyempre, ari niya babaw, itawin mo, na? Ang imo kaalam, amo ginaiya, ang nagasuporta sa imo sa karon. Kag maangkon mo ang isa ka oportunidad nga makahatag dugang income sa imo. Okay? Aquarius, do ka nami pamatian. Maswerte mo nga mga numero 31, 52, 14, kag 41. Yellow is your lucky color. Pisces, ang mga Pisces naman, netao Pebrero 19, tubtob Marso 20. Yes, Pisces. Ang balita sa karon, kung ano man inang balita, paborable ina sa imo, natungod ina sa imo kaayuhan. Pa-share naman ano na, financial matter, amo makahatag sa imo man kalipay karon nga adlaw. 31, 29, 52, kag 45. Red is your lucky color. Aries, ang mga Aries naman, mga Aries, amo ni mga natao Marso 21, tubtob Abril 19. Aries, basi may ara, kada bala permahan nga kontrata, na kinanglan usaon mo anay ha? Magaperma ikaw sa kontrata tungod sa kasugtanan. Ano ina nga kasugtanan? Kag hibaluon mo gid ang limitasyon sina. Hibaluon mo gid ang kaundan sina. Kag feeling good kaman subong nga adlaw. Sa mahibaluan mo nga partnership sa negosyo, nga business-minded ka, Aries. Maswerte nga mga numero 22, 35, 39, kag 47. Your lucky color is sandalwood brown. Katuan naman ito ang mga Taurus. Ang mga Taurus, ang mga natao, Abril 20, tugtog Mayo 20, yes, Taurian, medyo madili-delay lang, na? Medyo madili-delay lang ikaw sa pagtrabaho, na? Kay kadamo-damo gid sang imo trabaho nagagamo ang imo pensar. Pero bisan ano kadamo sang trabaho sunod sa imo horoscope Taurus, likawan mo gid, ha? Likawan mo gid nga ipaupok ang kaakig mo, ha? Sa imo pinalangga. Kabalo sa trabaho kaysa sobra-sobra ang pagkatapos pagpulig sa balay, hala kung sinulan po, hindi, control yourself. Kinalan relax ka. Mas swerte nga mga numero 19, 26, 30, kag 42. French blue is your lucky color. Okay. Ara na kita
na Friends Blue Gemini. Yes. Ang mga Gemini naman ang wining mga tao, Mayo 21 tubtub Hunyo 21. Gemini, mabatyagan mo ang extra sensor perception or ang ESP connection mo sa imo gina pagkamahal. Highlight sa karon ang imo sininga romantic expression when it comes sa imo love life. Okay? Ikaw na nakabalo. No, masuwati mo nga mga numero 17, 24, 38, kag 42. Royal Purple is your lucky color. Kaya tapusan natin nga zodiac sign, daligid lang. Aton anay oras, impunto las 3. Ang aton anay 3 o'clock, prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls. But the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Para sa aton 3 o'clock prayer. Okay, isa na gid lang ang aton talapuson nga zodiac sign kay ginahulat ginina sa mga Cancerian. Ang mga Cancer ni tao Hunyo 22 tubtob Hulyo 22. Bado maayo ang dalagan sang inyo dira trabaho mga Cancerian. Productive kag baw feeling you winner kamo karon nga adlaw. Malipayon kamo kag may ara investment opportunity naman nga mag-aabot para sa imo pero kinahanglan o sisaw na isang maayo. Maswerte nga mga numero 15, 12, 28 kag 40. Golden Rod is your lucky color. Okay na? Nabatian nato ng itong tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope para iya karon nga adlaw, Huwebes, Agosto 4, tuig 2022. Mayong hapon lang dira kay Cecil Bekbek, mayong hapon Tita Wilma Tamyaw ko lang da sa Orchid sa Barangay Binubuhan. Sa Rufino Era Gabino dira sa may Handumanan, mayong hapon lang. Maluvaron, Antonio Beronio, no, dira sa may Macabebe, San Gabriel, Pampanga, mayong hapon. Joe Art Mandagi Tony sa thank you, kid. Kay Isabelita Geroy, nagapamatigid kami diri sa Phase 3 Handumanan. Madamo gid nga salamat salamat gid sa inyo Japet Melvin sa Umadlaw family kuno sa Pontevedra. Madamo gid nga salamat. Okay? Halin kay Henry Umadlaw. Salamat gid Tita Wen. Tiuna sang pagpaalam naton pasensya ay may birthday padigalio sa iya bata si Luella Salde Magbanwa. More years to come, good health and God bless. Thank you, kid. Wow. More power sa program, Inday Wilma. Kay Luella Saldi Magbanwa, happy birthday sa imo. 6058, madamo gid nga salamat. Sa aton pagpaalam sa sininga hapon, ng ito na Bible verse of the day. Halin sa 1 Peter chapter 3 verse 14. But even if you should suffer for what is right, you are blessed. Do not fear their threats. Do not be frightened. I can't say goodbye. Salamat, Gid. Mayong hapon sa liwat, standby na sa matahong nga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon!